mayadayad nga adlaw sa inyo mga kapagtuon mayong gabi o kon mayong ugto sa inyo dira no nga naga subaybay diri sa programa Kamatuoran Pagkatun-an Ministry inyo alagad sa sining tion Brother Israel Kihong kag akon nga ginatamyaw man dira ang akon nga partner Brother Jan Villanueva bro kon din kasubong mayong tion mayong adlaw kag kabayong Ginoo magpakamaayo gid sa imo no sa subong man sa imo nga panimalay kag subong man sa aton mga viewers no tragsa lang kita naga apalayag diri sa kahinan sa Facebook kag sa YouTube tungod sa kasakuon mga kapagtuon kag aton man ginaprepare diri ang aton nga home studio no ang sa diin temporaryo kita nga mag himo no sa aton studio diri sa aton nga gamay nga room no diri sa aton sa Iloilo City no kung ginatamyaw no ang tanan naton nga mga kauturan sa Seventh Day Adventist Church sa Bugos nga Western West Visayan Conference ang mga pastor naton dira mga leaders naton dira sa West Visayan Conference. Subong man natin natamyaw ang kabugusan ng mga amigo tadara, no? Pag mga kakilala, dira sa Hope Channel, Western Visayas, no? So, kagsubong man natin natamyaw mga kabiyana natin diri sa may Lapos, no? Kagsubong man, Lapos Seventh-day Adventist Church. Kagsubong man natin man ginatamyaw ang aton nga mga kabiyana dira sa may Lapos Norte, sa may Huli Family, Lapos, no? Sa may barangay Don Esteban, sa may barangay Sinikway, sa may barangay Punong, also ginatamyaw man naton diri ang taga barangay Alalasa naton ng mga kauturan diri sa may Lapos no. Tagsubong man dira sa may Santa Barbara Iloilo mga kapag tuon, tagsubong man sa mga kauturan naton nga sa guwa sang pungsod nga naga sapdag kag naga suporta man diri sa aton nga mga sa aton diri nga ministry no. So sining tio no hindi kita magpadugay lipot lang ining aton pag-aistoryahan no sunod mag-aistoryahan ay kita sa malawig-lawig mga kapagtuon pang sining gabi no mag kuha lang kita sang dinalan diri sa kamatuoran sa Biblia nga makuha nato no nga makuha naton sang giya no para sa aton kapagtuo sa wala pa magpangamuyo kita Ginoong Diyos sininga tion ako na ginapangabay si imo update kami sa sininga magpagtuon na sa malipot nga tion kabay pa makahatag ini sa amon sang kaalam kag ang ining kaalam magatugas ang pagtuo kag ini nga pagtuo Ginoo magadulong sa amon sa pagtuman kag kun kami nagatuman sa imo dira Ginoo may kaluwasan kami nga walay katapusan buligi ang tagsa-tagsa sa amon sininga gabi o kon sininga adlaw ang magatuon siyang imo kamatuoran ng mga panamulin sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, dalawang ta kamo sa isang kadinalan diri sa Biblia sa Kapitulo 22, versikulo 12, no? sang pahayag o kon bunga o sa English pa Revelation ina mga kapagtuon. Diri makita na ton kag aton inaibutang mandira sa screen. Nagasiling si Jesus, pamati ka mo, hindi na lang madugay kag magabanit na ako. Kagdalon ko ang balos nga para sa kada isa, suno sa iya mga binuhatan. Sa sininga punto mga kapagtuo, nagapayag sa aton ang ininga teksto sang kasiguruhan nga ang Ginoong Diyos magabalik gid, no? Kag nagapayag ang Ginoo sa aton nga magadala siya sang iya kuno nga balos, no? Suno sa binuhatan sang tawo no so diri nagapayag sa aton mga kapagtuon kag mga kauturan no mga kabiyana naton dira nga naga subaybay diri sa aton nga programa nga ang Ginoo si ang Ginoo nagapayag nga mabalik gid siya no saluyag ta man nakon sa indi ang Ginoo mabalik gid kay kun indi siya magbalik mga utod kag mga kapagtuon manginbutigon siya no kay siya nagamba nagpayag sa may John chapter 14 verse 1 to 3 magabalik siya diri no maaman sa ani dito sang duog sa langit kag magabalik siya diri no kag diri sa may bersikulo 12 sang 22 sang bugna nagapahayag sa sang isa ka siguruhan nga mabalik siya no kag dalon niya ang balos no suno sa binuhatan sang kada
tao, ni kung nang imo binuhatan maayo, so maayo man ang ihatag sa imo, no? Halimbawa, no? Nagihimo ka sang maayo, ti ang Ginoo magahatag man ina sang maayo. Halimbawa, para sa imo nga bata, kung gahimo sa sang maayo, so kung ikaw bilang amay, no? Nagahatag ka man sang maayo para sa imo nga bata, no? Kung sa imo nga anak. Kag kung ina maayo, kung ina malain ang ginahimo sang ina nga amay, no? Sang si MacArthur ari diri mga kapagtuon sa kuano sa sininga sa aton diri nga lugar sa Pilipinas, nagambal siya sa mga pumuluyo nga I shall return, no? Magambal ka gani shall, no? I shall return, makambal kita nga duwa-duwa pa nga magbalik sa kun indi, pero nagbalik man siya, no? Pero madamo pa sang inagyan nga mga pagtilaw si MacArthur sa to, no? Hasta nga nakabalik sa halin siya sa Australia pakadto dire, no? Pero ang Ginoo nagambal, ang Ginoo nagambal ya, I will return, no? So magambal ang Ginoo, I will return sa luyag taman sa indi nambal ta nakina, no? Mabalik siya kag mabalik siya, no? So amo na nga samtang buhi pa kita sa sininga tion, sininga kapanahunan, dapat ang aton nga kabuhi mga kaabyanan kag mga kapagtuon na siguro, no? Napundar sa bato nga amo si Ginoong Hesukristo, no? Makita ta na sa unang ng Corinto 10:4 nga ang bato amo si Ginoong Hesus, no? So amo ina mga kapagtuon nga samtang may kaigiyonan pa kita nga magliso, no? Sa mga daan naton nga mga hinimuan, sa mga pangkalibutanon nga mga butang, no? Kinanlanan naton nga magliso pa kadto kay Ginoong Hesus. Kay dira ta lang makita mo ang kasiguruhan mga kauturan kag mga kapagtuon sang aton nga kabuhi, no? Dari sa kalibutan hindi na tadiya mag hindi na niya magdugay ang kalibutan mga kapagtuon, no? Kag samtang nagadugay ini, nagakwan ini, no? Nagakadunot, no? Nagalala, no, ang sistema, no? Sang aton nga pangkalibutanon nga pagginawi dire kagsubong man sang aton nga pagkuan ba sang aton nga climate change mga kapagtuo, no? So kung gainit subong sa papila naman ka mga katiuigan, magadugang pagid ang init, no? Tungod sang mambal naton nga pagtigulang man o kung pagdaan man sang aton sini nga kalibutan mga kapagtuon kag mga kauturan. So amo ina nga ginahagad ko kamo, no? Mga ina-invite ko kamo mga utod, no, kag mga kauturan, mga kapagtuon nga sa diin na-invite ko kamo kay Ginoong Hesukristo, no? Way ta kamo gina-invite sa isa ka organisasyon o kung isa ka denominasyon nga mag adto dira. So ang akon diri nga magadto kita ya kay Ginoong Hesus, no? Kay siya gid ang source ang kabuhi, source ang tanan, no, financial, source ang pag-ayo sa mga banatian, kag source ang mga kinanlanon mo sa time nga sa diin ara ka sa kinawad-on, no? So amo ini ang aton nga pagpamalandong sa sining teksto nga makita naton diri sa Bugna 22:12 nga ang Ginoo magabalik gid, no? So amo ina mga kapagtuon kag mga kautura, no, ang aton nga gintun-an, malipot lang ini ang aton nga pagtuon sa sining tion. Kay kon tama man kalaba, di man matapos lang taw, no? So apang salamat kita sa Ginoo nga gitagaan kita kay giyunan kag pribileyo nga makaumpisa kita sa pagpata o sa pag umpisa naman kita sa pag pahalayag diri sa kanginan sa Facebook kag sa YouTube, no, kung ma-upload man naton sa YouTube, kamay pa, no, ma-subscribe man nato, no, ang YouTube channel naton dira almost 600 plus na kita dira. Kag share man nato, no, ini nga video sa aton nga mga friends, mga loved ones, sa aton nga mga relatives, no, hindi kita magkahuya, no, kaya ini nga programa para gid ini sa mga nagakinanlan sang Dios, no. So ang inaayang wala nagakinanlan sang Dios, no, ara na sila guro sa stable nga pagpangabuhi, no. So bay sila nga nagakinanlan sang Dios, no, proti maabot ang panahon magakinanlan man sila, no? So ito paagi sa pag-share naton sini nga kamatuoran, makbasi masanagan man, no, ang ining mga katawan nga nadulman, no. Kag salamat gid, no, sa pag-upod diri sa programa Kamatuoran Pagkatun-an Ministry. Inyo alagad sa sini nga tion Brother Giselle Kingong, kag nagabilin ako sa inyo sa isa kalambalanon nga kumpitalang nakabalo sa kamatuoran. Hindi kita madayaan.
magapangamuyo kita. May gumaon nga Dios, salamat kinsang mensahe nga amon natun-an sini nga tion. Kabay Panginoo, ikaw magabless sa tagsa-tagsa sa amon mga kuturan, kaabyanan, mga inigugma sa kamuhi, mga himata, tagsubong man Ginoo. Ang mga katauhan nga yara karon sa mga kalisod, kinawad-on, mga kasakit, kabay Ginoo, ikaw sa kagid personal nga magapakamaayo sa ila. Patawara kami sa amon mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you, Ged, sa pag-upo diri sa programa Kamaturan Pagatun-an Ministry. Salamat, Ged. God bless.